Ginsabat ni Department of Public Works and Highways o kung DPWH-Iloilo City District Engineering Office District Engr Roy Pacanan ang reklamo ni ABC Lapuz District President Arnel Asturias na tuhoy sa letter nga ginhatag sang DPWH-ICDEO kay punong barangay Jofel Ladiet sang Alalasan Lapuz. Sa mga sulat gintuyo sang DPWH nga paguwaon nga sila diyan ang nagpa-suspend sang flood control project nga sakop sang barangay sini. Nahibaluan nga ang letter ginhatag kay Ladiet sang Oktubre 8 apang may petsa ining Hulyo 10 kag naka-address sa opisina ni Engr Roy Pacanan. Sa interview sang damlaglang kay Ladiet ginsiling niya nga si Engineer Noel Vargas sang DPWH-ICDEO ang naghatag sa iya sang mga request letter. Sa ginhiwat nga open forum sa People's Meeting kahapon nga adlaw ginpamangkot ni Asturias kay Pacanan kung may ara gid man ini sang personnel nga ang pangalan si Engineer Noel Vargas kag ini ang ginkompirma man ni Pacanan. Gilayon man ginpresenta ni Asturias ang letter kanday Engineer Pacanan kag Congresswoman Julian Jamjam Baronda sa di nagsabat si Pacanan nga wala ini nakahibalo kag wala ini nagsugo nga himuon ang letter o kung maghatag sang letter kay punong barangay Ladiet. Gintawag sila nga basura kag nonsense ang mga letter nga ginpakita ni Asturias. Ang nag-request for suspension nga mapirma na lang kami sa sini nga sulat pero kamo ang nagpreparar. Okay. So anong rason nga daw karon kun may mga questionable with this project. Okay. Kung may mga questionable kag amoni. Anong matabo ibalik sa amon nga na-suspend ang ina nga project because of our request para sa inyo? Sige. Okay, I can understand. Okay. Sige, Kap. First of all, for the enlightenment of everyone, maganda na na-brought out mo to, Kap. First of all, hindi ko alam ito. No? Yeah. Okay. And then, second of all, since hindi ko to alam, ba't ako mag-uutos? Hindi ko nga alam. Okay? Thirdly, this is along national road. So this letter is irrelevant and immaterial. So I don't think, ba't ako mag-uutos nito? I don't need this. This is trash. Wala to. So I think let's not dwell into a nonsense and irrelevant, immaterial something na is a waste of time. Hindi ko alam, wala akong inutos along National Road, and it's well coordinated with the barangay and our office. So, walang kwenta to. It's immaterial, irrelevant, and nonsense. Nabalian ang pagpamangkot ni punong barangay Arnel Asturias kag ang sabat naman ni Engineer Roy Pacanan.